Joseph Tagaliego, Mayor, mayong gabi, si Action Marlon, dari sa Action Radio Bacolod. May gabi, Sir Marlon, may gabi. Salamat gid Mayor. Good news ni siya no kay subong nga hapon gin report sa NBI nga na-retrieve or na-recover na gid man ang Amorusulo painting. No? Ti sabayan sang sila LGU, paagi man nabi si imo Mayor, di ba magintanyag kamo nga padya 25,000 pesos kung di ka magsala. Anong plastada si Mayor kung na-recover ng painting kag ang report ko is nadakpan na tong duwa ka ginatudlo responsable sa pagkawat. May ara gid man Mayor impormante nga nagbulig para ma-resolbar ning kaso. Actually ito, sa ako niya pa ibaluti na kuha dito sa NBI sa Manila. So, wait ko nakakuha din sa isakto din nga detalye. Pero ako ya, muna sa buong tinalipay, ko yung tiya muna na-recover dito ang kuano, ang tinawat nga item. Since ka nabalaan ni ang natabo nga pagkawat, Mayor, damo, Mayor, sa mga grupo nga nagbulig, no? Nagtingwa para ma-resolbar ng kaso, no? So, damo gid lang na labi na gid social media, media man, ang mga NBI kagapulisan nato nagabulig gid. Yes. But subong Mayor, why pa ka information kung nung matabo to sa 25K nga reward money gintanyag mo man? Tingin talakal ko to subong si Colonel sa Manila, ang amon si Police. Okay. Nagbiyaya kito sila subong para nga maibaluan giblag ang saktong detalye no kay amo to subong gin kuan gito nila gin katuan ko ginisisa and then tiya kuya ready man tayo nga magatag sang gina-promisa ko dito nga 25K. Okay. But I don't know, Mayor, kung may confirmation ka ng saring report ka na baton kung man nga may nadakpan, may na-arrestar ang NBI nga duha ka mga persona. Ari nakita ko rin sa Facebook, nakita ko sa Facebook na lang no nga may ara no kami nadakpan no. Pero hindi klaro kayo. No kay kasalo man to kag ni sa Facebook ko lang nakita nga may nadakpan dito. Panabon, no? Medyo nahuya, mas lagoro Mayor, no? Panabon, no? Anyway, ang Silay City, kilala ini nga isa sa mga syudad nga damo nami lagawan, kag ginahiligan man Mayor sa mga bisita ay labi na turista. May mga private museum pareho sang ginisplihan to sa Amorusulo painting. Pero Mayor, paano tanim pasiguro nga hindi na niliwat matabo ini nga sa isang insidente man or para nga ang iban nga museum sa Silay hindi man makawatan, Mayor? So tiyan mo gina ko gid sa tanan mga asalawsis sa museum mandarangan nga ang mga tagiya o kung mga nagabantay gina dapat watchful gid no. Yes. Alert to gid no kay kami sa syudad sa Silay ginapano tagi sa kapulisan no pag ang ginabutang manamon na mga tao sa ilang mga asalawsis dira to gina-briefing gina no pag natong ko kinahanglan nga dugangan tagid para nga mabatayan gid mayo no ang mga nagasinulod dira una no. Sige, Mayor hulaton ta kung ano ang resulta sang pagbisita gito mismo ni Lieutenant Colonel Mark Daroca sa bahin sang sa National Museum gisa nagkadto, Mayor, no? Dito dito sa NBI. Sa NBI again, o sa NBI na lang. Okay, hulaton ta, Mayor, kung nano ang dugang information or development may angot. Sorry. Mayor, seluhan ko lang makadali, isingit ko lang. Kundi may plano nga pagtukod dira, Mayor, sa Silay mga sobra 1 billion nga Government Convention Center, no? Una ni sa nga Convention Center sa Negros Island nga may international design nga standard. Nagligad may groundbreaking na ginpatigayon. Galing Mayor kay daw damo Mayor sang natingala. Siling nila daw ay makatambong si Mayor Galiego haw. Natabuan mo to black ni ara kani nga punti diri sa nila no ko. Marcos man. Ano nga day Mayor okay. Andin ako yan nga diretso ko sa palaro sa kwan. Sa Cebu. Okay. Ako ni Cebu pa ko subong okay din suportaran ko man ang mga athletes pala nga nagampang diri. Okay. But napadalaan ka Mayor sa invitation?
Oo, may padalan Yes. mo ko nila petition. Aha, aha. Kamusta na Mayor sa area sang Cebu? May taga Silay nga nakakuha na da, may player nga nakakuha na kada medalya da? So parang amon kay na nga natawan niya ang basketball, di daw Mr. Visayas daw kadwa na magdaog. No? Mhm, mhm. Kay na Dipol amon sa nila dito region. Nandiyan na sa swimming kay na daw daog man to bala. No? So ito Aha. gyud makuha ang stock na plan Aha. na detalye kay sa basketball. Okay. But Mayor, may taga Silay nga players na bongda sa palarong pamansa. O tita ka sila ginitanan ang mga Hmm. ang mga basketball Wow. girls ni secondary no. Mhm. Taga Dunya Monsirat ni secondary ni sila mga Oh. high school. Secondary girls na no? Yes, at Marlon. Aha, aha. Secondary girls. Sige pang hampang nila, Mayor? Tapos natin buwas may ampang naman sila, may ampang naman buwas. Aha. So, daog sila subong or anong O result? daog sila, Oh, okay. Congrats. No? Kabay pa nga magsigi-sigi ila sa kadalagan, Mayor. Mayor, salamat kita. Mayong gabi sa liwat. Salamat na. Action firing line. Ara si Mayor Judith Gallego sa syudad sang Cebu, no? Una background mabatian yung may ara pang medyo gulugahod kay nagsaksigid si Mayor Gallego eh. Ang secondary girls basketball gali nga nagarepresent nagatiglawas sa Western Visayas halin tanan sa taga-syudad sang Silay, Negros Occidental.